ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 33 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Mayngaga Pilipinas, mayngaga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa ato niya mga kabombo, Martes kita sa karon nga adlaw Banwa, pet sa 22 kita sa bulan sang Febrero, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo, alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Di naman ninyo kami, no, tob-tob, let's say isang takna, subong yang aga sa pagdrone sa inyo sa pila kamaragap panguna. Mga mainit na balita, local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports, kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdrone sa mga balita sa inyo subong nga aga. Ang aton iya nga mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man, aton nga mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabala pila ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton nga tutukan sa syudod sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton nga diskusyonan pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita. No aton nga paghahatagan sang pagtamod subong sa sining Lunes naman yung edisyon sang Martes rather yung edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Sa mga kabombo naton, una kita sa mga regapanguna nga mga balita local. Sa subong iya nga aga aton iya nga hibaloon ang pinaka-latest nga update sa shooting incident. No? Shooting incident nga nagluntad sa may syudad sang Bago. Kung sa rin, isa diri ang patay, no? Isa ka army diri ang imbolbado man. No, ato diya nga hibalo na grabe in broad daylight yat ito way lang hadlok-hadlok ka. No, kag subong man sa ato diya nga mga kauturan kag sa ato diya nga mga kabombo dugangan ta pagid ang pila naton ka mga nagapanguna nga mga balita local kay hibaloon taman no ang ining pinaka-latest nga update kag development no sining nagluntad iya mga kabiran nga ambush sa may syudad sang San Carlos may mga anggulo pa yang ang ambush nga natabo mistaken identity or sa mga kabombo naton hibaloon naton kay ang ginapasalamatan diri although masubo pero ang isa ang 27 anyos nakasurvive subong sa hospital kag subong man no sa dugang pa nga mga balita local may araman sa natabo nga abduction ano na lang ini abduction iya mga kabinan sa may barangay Singkang Airport no chikeron taman ang pinaka-latest nga update kag development sini no sa aton iya nga mga kabombo kag subong man sa mga kauturan naton pila pa ka mga regapanguna nga mga balita ang syudad sa Bacolod ginapaidalom sa karon or rather today 0 case first time since March iya mga kabinano first time naman subong of 2021 pinakauna nga 0 case kita today no sa syudad or kahapon nga adlaw pero ang bulletin karon pa magwa sa syudad sa Bacolod kay sintanikdan pagid nga adlaw ano maaton kaso nga nagwa kahapon so today 0 case ang syudad sa Bacolod
kag subong man ang vaccination para sining mga kabataan nga nagaedad 5 to 11 years old untatan sa temporaryo nga untaton kay naubos ng bakuna. So, inita na mga regapanguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan diri sa ato niya nga padatuntunan sa mga balita pungsud nun nga aton diskusyonan subong yang aga. Ang hambal ni Department of Health Secretary Francisco Duque suro sa iya nga antes mo madeklarar nga ang isa ka lugar nga alert level 1 dapat bakunado 80% sa mga comorbidities kag mga senior citizen. Subong man sa mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo sa pila pa iyak mga nagapangunang mga balita-balita nagikan sa ruwasang pungsod. By the way, ang presyo subong sang gasolina. So today, Martes, saka na naman. Ano na reaksyon sa ato niya mga drivers alin pagbukas siya sang tuig. Gay nga po ang 2021 until subong nga 2022 na gay na sud-asud na gid ang pagsaka sang presyo sang gasolina. Hindi na gid magwanta. Iba daw ta karon reaksyon sa mga kauturan naton iya nga mga drivers. Kag subong man sa balita nagikan sa luwas, syempre ining ginabantayan naton nga tensyon sa tunga isang Ukraine kag sang Russia sa aton iya nga mga kabombo, hibaloon naton sa aton iya nga mga palamati kay may ginpermahan nga decree, may ginpermahan naman si Russian President Vladimir Putin nga amuning ginahambal nag-create sang dugang nga tension. Okay? Sige. So, initanan ang ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga drigid lamang no? Sa Martes nga edisyon sang ato niya nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Subong iyang aga. Chikero nato niya mga kabinan, kamustahon nato ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Kamusta sa ato niya nga mga kauturan, sa ato niya mga suki, kag sa ato niya nga mga kabombo, no? Ang ato niya nga sitwasyon subong hambal tanagani isus nano man yang pagkahimtang no. Inang subong Martes saka naman presyo sang gasolina. Imagine bala. No, hindi na magwanta ang mga drivers amo pa nga ng sitwasyon subong tito halos makapamasahero saka pang presyo sang gasolina nano na lang. Amo ning pinakamasubo sa karon. So, chikeron naton, no, sa aton nga mga kauturan, ang aton nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod, di balo naton unang nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Subong nga aga sa mga kauturan nag-monitor ka mo dira sa 630 kHz sa inyo tagsa ka mga radio dial or nagaupod sa aton mga kabinan sa Facebook. Sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod, no? Kag subong man sa YouTube naton yung mga subscribers, no? So wala pa naka-like and subscribe, please do like and subscribe, no? Sa aton iyang YouTube, sa YouTube account sa Bombo Radio Bacolod, okay? Sige. So again, kamusta sa aton iyang mga kauturan, sa aton iyang mga kabombo? Chikero naton ang unang hugnat sa balita sang patrol. Okay man ang aton iyang tiyempo sa subong iyang aga, why problema, no? Sa mga kauturan okay ginang ato niyang panahon. Amo na, kukis may mga inoras, hindi tao paktan, magatulo-tulo ang kalibutan. But generally speaking, okay man ang aton iyang tiyempo o kung okay man ang aton iyang panahon. No? Sige, 41 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Sa liwat sa mga kauturan naton dira nga ti aga pa nagapariser na aga pa sa diin man nga bahin sang kalibutan. Mangindri sa aton sa Bacolod, sa Negros, no, sa bugos nga Western Visayas, no, sa Metro Manila, kag sa diin man nga bahin sang kalibutan. Nag-monitor giniya sa aton diri sa aton sa Bombo Radio. Okay? Sige, no, sa Bombo Anthony. Kamusta ang ato niya nga palibot syudad sa Bacolod, no? Subong yang aga. Chikeron man nato na ang unang hugnat sa balita sang patrol. Karamo sa mga balita at ang sus grabe. Ining sang Domingo, mayara iya mga kabiran sang ambush, no? Nga nagnuntad sa may syudad sa San Carlos. And then, kapon nga adlaw, mayara sang ginlutang dito syudad sang Bago. Grabe, in broad daylight, no? Kaysa magpadala lang kita sa init because ang ilang ginalisan away sa parkingan.
magpadala ka lang sa imo sa nga emosyon, no? Kag kung nagasalig ka man nga isog ka, kay may armas ka, ate, amo ginangdangtan sang tanan. Subong kahapon ginkonfirmar man, may abduction man sa Barangay Singkang. Pwerte. So, perting mga balita naton, no? Sa aton iya nga mga kauturan. So, ini aton iya nga diskusyonan, tapos madugang naman yung presyo sa aton iya nga gasolina, bala, no? Halos sa halin sang pagbukas ng tuig kung isipon ta actually towards the end of 2021 gaamat-amat na gid man niya saka no sa aton nga mga kabombo. So until subong imagine na bala pila na ni kasimana February 22 na kita. February 22 na kita sa mga kauturan ta saka sa gihapon, no? Why gauntat? Ano na lang. Kabaluman kita tanan ang pagsaka sang presyo sang gatong, ang pagsaka sang presyo sang gasolina sa mga kauturan ta, may domino effect na siya. Syempre kung magsaka ng presyo sang gasolina, una best ay mga nagapanguna naman yung mga balaklon, ang mga gina-transport naman. So syempre masinaka man na. Diba? So meaning ang balaklo naton, ang presyo masaka. At the same time, amo naman isubong ang gina-contemplate sa mga drivers, mga utod naton ng mga drivers, di mo man sila mabasol, ang tanaw nga magsaka, pasakaan naman ang aton plete. So amo na yung mga epekto. So sinong apektado? Kita tanan. Di ba? Chikero naton, una nga hugnat sa balita sang patrol, ni Bombo Gracelyn Lubaton sa piyak nga linya. Bombo Grace, good morning. Bomboan, good morning. Live kita subong sa northbound Ceres Terminal. Bomboan, kag aton sining mga kauturan no ang nagasako na no sa pag-aabot diri wala kun aton sining mga drivers ti agamat-amat naman mabuan gwa kag bisan nga hindi puno ang ila sining mga chip no wala sa mahimo kay tungod nga nasigay diri ang proseso wala akong pagalakad sa ila sini nga biyahe bilang panugol nga sa sini nga kaagahon mamuan. So ang aton diri nga mga kauturan nga iba painit mamuan no nagainom sang kape. So siguro sa pagpaumpa man sa stress bala mamuan no padayon nga pagsaka sang ang presyo sang gasolina. So, babuan, sini nga adlaw sang Martes, ang bugit siya ang pagbag-o no, o kung update sang presyo sang gasolina. So, babaan aton nga i-inform aton mga kauturan kay hindi lang man drivers ang concern ta dire kundi ang mga pasahero nga doon bala nga biyahe no dire abi sa syudad sa Bacolod kundi ang mga bayan sang probinsya sa Negros Occidental babaan. So, bamuan, as usual, lagi nagnubo, saka agad, no? Sa gasolin kita, mauna, bamuan, era sang 0.80 centavos per liter, no? Sa kerosene, era sang 0.45 centavos liter or 45 centavos. Kag sa diesel, no? Mera sang 65 centimos bamuan per litro. So, i-compare mo na siya sa nagligad, bamuan, although nga gamay lang saka. Pero wala nun, gid, no? Lapit piso na. Yes, bamuan. So, next week, bamuan, do may pagit. Another pagit? Say, nano na lang ang pagkahimtang ining aton yung ini. Oo. So, effective ini, today, sa aton yung mga kabombo, so meaning, at karon dugay-dugay, 6 a.m. Yes, gamuan. 6 a.m. no maga-effect no ang pag-increase sa gas price. So, kumbahan aton sa mga drivers. Do balongo kanilang mabuan no kay tungod nga padayon nga pagsaka iniisla kabalo kung ano nga pamaagi man nga makabawi sila. So isa sa mga tikang no sang mga
transport group diri sa aton di bamuan nga mapasakaan or nagahangyo sila nga pasaka sang plite, no? Ang ila sining gin-request piso, no? Masaka sang piso bamuan. Masaka piso, di bala subong magplete kita ang minimum bata, ano talang, no? Bata, Mandalagan, or Eroreco, or Villamonte, mga jeep, mga sakyan mo. Ano ni gani pagtawag? 10 pesos, di bala? Yes, bamuan, 10 pesos. So, kung magdugang ka, piso, nga kung maaprubahan niya siya, so 11 pesos naton bayran. Amagid bamuan. So, ginahulat pa dire, no, kaya ginapatigayonan pa sang hearing sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, no, ang ining petisyon o kung hangyo, no, sa aton sining mga kauturan ng mga drivers tabang moan. So aton bikwaan, no, ang ipiratin naton ka mga utod, no, na bahin sa sining topiko o kung ano naman, no, regarding bala sa pagsolbar man sang problema o kung ginatubang tanga pagsaka sang presyo bamuan. Dugang naman yung panghakroy sa mga utod natin yung mga drivers. Oo, si tatay, di ba mo ano, wag-olang guro bugtaw, kagina pa. Tay, mayang aga, si Bombo Grace ni. Oo. Ano pangalan tatay? Carlos Silvera. Carlos Silvera. Silvera. So, kaupod ta si Bombo ano sa piyasa niya. So, tay, kay nagkapadayon ng pagsaka sang presyo sang gas diri sa aton tungod man sa tensyon, no, sang pila ka mga pungsod galabot naman diri sa aton, no. Anong imo sining reaksyon kag isa pa ang tikang diri sa mga transport groups mapasaka or nagahangyo sila sa LTFRB mapasaka sang piso sa plite sa plite. Sa papasaka na dapat lamang kaya saka man ng gasolina mo ang mga krudo. Di kung amo lang yapon niya ang plite, kaluoy man kita mo ang mga driver daw hindi na halos maka pasay na sa pagkaon na malangalang na mo. Tiki na lang niya maano kaya masaka kaya kulang pa na ganang pesos ng kuna nga mayo nila. Kaya hindi man alos tanan niya nagasalaka. Mga prime commodities. Selaka natin wala na may mo ako bisan paano katong aga pa kayo kay para maka wala na mo wala. Ano imo tay nga ginadala? Ang tricycle. Dugay ka na nga tricycle driver? Mga 10 years na. Pero 10 years. Hindi ko pero may nag-ano gabi. Ang kita ta kamusta? Ang kita daw, mama, mo man ang yapon sa una. Galing kay hindi man sila nga pag-abot mo, mudahan ipasunod ba lang kami mo. May lang kung may kisa may barko daw, makakuha ka 2-3 pasahero. 4. Karoon niya, karoon 2 lang gid. So may nadunduman ka tayo nga nagnubo ang presyo sang gas sa nila nga mga ligad nga bulan nga nagabiyahe kayo. Sa nang pagtrabuto, salos ano pa lang to ang gasolina sang taga 42. Okay man to tag 7 lang nga ang plate. Okay man to. Siyempre sang nasa kasinta na sobrang daan. Subo, 5 na alos. Di mo na araw pangitaon. Kailangan na niya mapasaka kaya juta. Sa juta lang man nga makaigo-igo lang man balaw. Parimalay mo. Pila mga kabataan tatay? Apo na gani. Apo ka na pila ka ang mga kabataan ta? Ako kabataan tatlo kabilog, pero apo ko ya puro na kabilog. Bodo times 3. Yung manugig ko yung may kuya nga makakaon ya po kabataan. Apo ko. Pila ng edad? Pila ng edad tatay? 6-7 na kuya. Rento ga. Kaya makamuga biyahe pa? Gabiyahe pa bambuan, still kicking si tatay, no? Para masuportahan man ang iya sining pamilya. Ano lang, wala mga rantod pagyapos ng pandemic, wala halos ang income, wala tayong income mga mayo-ayo. Suporta na lang nga maka-PNP man sa Parimalay nga kita. Siyempre ang sudan-sudan na lang ba kagya. Iba niya, hindi ka mo na mabakal mo. Sa tricycle tay, pila man ang plating mapakadto kabi sa dito lang sa rob tay. Hindi.
North Drive, sa Kwan, sa Sa Robinson Mall. Di halos, diri sa amon ito, 20 na di halos siya amon yung Tuod na ako para di sa amon. 20. 20 na Oo. So, magdugang piso, 21. pesos, patugan na mo, halos 5 pesos siya. Kahit hindi kami isa lang mo. Ako paray. Hindi mo siling isa lang kabilog, maano man kami. Mapila ka dito alas 4 sa kagahon, hindi ko makakuha kasi alas 9, alas 10. Tuod. Hindi nga kita mo na, pinaraking lang mo. Tingin sa mga banaog ang mga pasahero, pila man makasakay diri sa tricycle mo, usually? Kung tamo sila, 2 dire. Isa-isa man natin sa 4, 5. Ginasunod Japon ang mga protocol, no? Kasi hindi man pwedeng karga mo sa sanda mo. Plus lang kung lapit naman na kayo, pwede naman na sa mabilog, dala naman lapit lang kayo. Pero minsan pag makita ka sa mga bitaw, mga sita ka mga gapon mo. Okay. So tayo ang mga pasahero, wala man gareklamo nga tag 20 ang support? Wala man naintindihan man nila mo. Kasi kung dito sa amon, kung di jeep na sila lagyan man. Natutulong na rin naman sa jeep na lang kamo kay parang pasib mo. Okay. Ano pangalan taliwatay? Carlos. Mamuan, nabatian Si ta si Tatay Pilaman, Carlos. pareho na sa iya si Sir Bombo Grace, dugang ko lang, pareho sa iya, ano oras siya nagasugod biyahe, kag ano oras na siya makapauli? Given nga senior citizen na siya, no? Tay, ano ka oras nagasugod biyahe, kag ano oras ka pauli? Ang ako hindi kalabanan ng kadto gidya para makakalabanan din taga alas 2 arin ako na di. Tapos maka-trip ko na makabot ang mga series isa taga alas 5 maka-trip ako na isa alas 6. Grabe. Timsan may ko niya may kapital na ko ya papakal mga pupo. Oo. Para man sa balay mo. Pila ka oras tanan mamuan? Tatay. Ko na isa taga alas 7 man sa gabi. Isa kadlaw pila ang imo kita? Sa Buenos Aires may araw sa 400. Mo na dai hindi naman tapos oras 300. Hindi mo masubra sa Iyan yung tricycle, ya? Nasa mga sitwasyon niya wala sumayo. So tayo mo gini tricycle. Na ako gina yan. Mayo na mabuan kay iyan ni tatay ang Wala na ginagamit sila na tricycle. sila. Imagine Gani, na, may bala mabuan, senior na siya, no? Pila ganing edad dya? 67, mabuan, senior na gid si tatay. Amo niya na kapalangga iya mga apo. Yes, palangga mo gid katama yung apo tay. Siyempre, mga kapabuhan ko ng daan. Kalingawan niya mabuan. Kaya ito din napakita ko sila Mayo. Siyempre, kinakuha ka Manila nga rin Mayo. Ito ang ako mga po, ay panawag sa ako nga rolo ko, para matanan. Pado feeling bata lang tayo. Hindi okay man na sila. 10 years na siya nga nagabiyahe. Sa Okay una, na. ano trabaho niya? Okay, tay 10 years ka na nga nagabiyahe sang tricycle. Sa una, ano imo obra? Nag-seaman ko sa una. Siman ka. Ano 30 years mo sa gawa mo? Kaya tinastroke ako. Dahil ko nagpayo. Nampuan ako. Subong halong kagid kay kagi ka na stroke. 10 years na. Nga nagpuri ko dahil. Sa 2011 akong tatakobra sa Agua. Nagtingwa ko nga magayo ko. Ang ako na lang panghambal may differential dito. Pero sa akong lawas wala na. Hindi bala nun, tay? Oo, kanina. Pero ang pagbiyahe niya ni sang Papaningwa ko tricycle. dyan magayo. Ang paningwa niya ni sang iya nga tricycle na no ini para gid ni sa iyang mga kaapuhan. Wala naman ko. So tay, kay retired ka na no? Oo, ti ang pagbiyahe mo sa tricycle, ano niyang purpose para nas imo mga kapuhan? Uy, para sa panimalay dyan eh. Una-una ulam ako bisyo. Pero may pension na siya. Pero may pension ka tay. Meron na. Mga kabataan, mga bata mo, Okay naman. anong mga obra nila? Ang ako ng subang ari sa Vicente Tagaobra. Tuway naman sa operator sang sound brada. Sa Vicente si Lindon bata ko. Ay sa ko naman ka bay nga bata, gapanahi isa. Ay nga ba na kanina patay na itong naksidente Okay. sa may Mr. Presto Brato sa Mustang. So tatlo lang mga kabataan mo, no? No, tatlo. Isa kaya ito sa bakalala sa bana mo. Mamuan. Okay, sige, So, amo gid nang pangabuhi, no? Maski retired na, kinanglan gyapon magtrabaho, ah.
Yes, Bambuan, kag may nga balita kay may yara nga tawag bala nga fuel subsidy Bambuan. So ang mga tricycle drivers dala na ni sila sa matagaan. Okay, gani man. So, ugaling kada ano ning abot sa ilasang fuel subsidy nila? So sa Bambuan, wala pa man gyud nabahalaan kung saan ni maabot, no? But ani padasigon kay para nga makabulig sa aton mga drivers, so kay tungod man nga pandemic kaga ang pagtaas ng gasolina Bambuan gagapadayon. Okay, sige. Ay, ti makitaan. Ta imagine bala Bombo Grace, no? Ang aton yung mga drivers, pareho ni kay sir nga interview bago lang alas 2 aga ara na dira, makatrip siya alas 5, alas 6. Pero magpauli siya gabi na. Yes, Bambuan. Imagine pila ka oras nga pagtinitira na hulat la pasahero, biyahe si tatay kagi pa ni stroke, no? Mayo lang kung siya iya niya tricycle. How about kung ang tricycle mo nga ginadala, hindi pagidyain mo? Yan mo na Bambuan, perde ka gid. No? Kaya nang tani kung ang gasolina naganubo man ang presyo. Amo gani man. So kadamo na sa ila ho, aga pa, Bombo Grace? Yes, Bambuan, si tatay do una-una ni sa pila Bambuan. Siya ang pinaka-first. Oo. So sa tapos sinisang iya nga tricycle na gasunod, diri ang pila man ka mga tricycle Bambuan. So kadamo na sa ila, aga pa. Pero ang series mag-abot na da karon alas 5. So amo na sugod na sila. Yes, Bambuan. Sorry may nagalalabot na nga mga pasahero, no? Nagikan sa norte nga bahin sa probinsya. So, gamatamat na damo Bambuan kagina do kadutay pa lang. All right, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bambuan, live kita sa northbound sa rest terminal. Ini si Bombo Grace na ba to? Nag-report para sa Pamansang Radyo na Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton. Tikita nyo sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, no? Ang mga makitaan mo gid, no? Sabahin sa aton yung mga drivers nga ti kun anong pagtinguha Manila para makaremedyo sa bilog nga adlaw ti abal ni Sir gani okay na makita ka 400, 300 pero kinanglan mo na siya pula 1 bugtawan. Butang balon pareho siya alas 2 agaw na siya sa terminal para makabiyahe tricycle. Iti kuno okay lang kuno iya tricycle, no? Pero kung hindi pagidi mo, so amo nang kabudlayan. Tapos ang masubo lang sa aton yung mga kauturan, saka naman ang presyo sang gatong tasubong. Last week ang silver, ang unleaded ni pila 65. Subong ko sulusubra sa 65. Kung nag 80 centavos ang gindugang, so malapit naman siya 66 ay nanong pagkahimtang, no? Ang kerosene mo may 65 centimos ka man yung dugang. So perfect sakit, no? So amo na bala, kung sige na lang ni sinaka, hindi mo na tuod mabaso lang mga utod naton mga drivers nga maghambal nga ati masaka kami triplete. Kay saka naman ang presyo sa aton iya nga gatong. Di dapat saka plete ta. Di ba basol mo ni sila? Siyempre hindi gid. Sino nga apektado? Kita tanan. No? Kaya kinala nilang pasaka sa presyo sa plete nila. Ting mga nagapanguna, karon mga balaklon masinaka man. Amuning mabudlay sa aton diri sa Pilipinas, no? Kaya because of the oil deregulation law, hindi taka-regulate eh. Unlike sa iban nga mga pungsod, dumduman naton, we had an interview sang tinalikdan sa United Kingdom. Sa ila dito, apektado man ang supply sang katong pero hindi amo na bala kadasig nga pagsaka because nga ma-regulate na sa ila sang gobyerno. Kitaya hindi. So amo di dapat ang tutukan, especially lapit naman eleksyon, no? Sa mga magapungko naton yung mga opisyales bla, mga lawmakers naton, senador, congressmen, no, nga ma-amend naton ini kay isa gid ni sa makasulbar sa aton nga problema diri sa Pilipinas. Di bla? Ang mga subsidy kumbaga after na lang na nga kumbaga ang himuon mo, pero paano mo ni siya kumbaga kabahin na nga bulngon mo abi kay ginakulang ti kumasubsidy ka pa kun aring punto diri kitawa sa kasuguan naton sa oil deregulation law amo niyo may mga amendment diri bala nga himuon diri or kakson ta na, scrap ta na, parang somehow may puder ang gobyerno. Mga mo lang dapat nato niya tutukan, no? Not nga, ati kung ano lang dre, subsidy, kung isa,
mga drivers na, makuturang mga drivers, ano naman ang abtana sa mga silo subsidy nga ina. So, amo ning realidad, kag masubo nga sitwasyon nga ginapangatubang naton sa karon. No? Sige. Pagbalik sa aton nga panatuntunan, diskusyonan naton dugang pa nga mga balita. Pwerte maning may footage subong nga ginpagwa ang aton nga makatapos ang kapulisan na retrieve Bombo Anthony, ining shooting incident sa may syudad Sambago. In broad daylight, no? Ang muna blang kukis, ako nagapadala ka sa emosyon mo, sa balatsagon mo, dasig ka mag-react sa sitwasyon, gulpi lang magpurog-purog ka, no? Dasig ka mainit, mag-react ka, hindi mo nang pabalik ang tanan kung makapatay ka na tao. Maski ano mo pa ka paghinulsol. Gina-control kita bomboan sang Big Four. Namin ni Sir Tide drogasyon ining mga oil companies, Sir Tide, no? Mga dragko nga mga oil companies, di wagi kita may mahimo, no? Anyway, sige. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, diskusyonan naton ining shooting incident sa syudad Sambago, kung sa diin, isa diri iya makabinan ang patay, isa ang pilason. Ay grabe. Sa aton lang nga pagpanambalik. Standby. Bombo Radyo Bacolod. #1 Paradyo Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag padayon ninyo nga kaupod subong yang aga Bombo Ansin Dulzorilia. Sa mga kauturan naton kag sa aton nga mga kabombo, yari kita Bombo Anthony sa aton nga discussion sining nagluntad nga shooting incident sa may syudad sang Bago, no? Diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Isang patay, samtang isa naman ang pilason, no? Sining shooting incident nga nagluntad sa may barangay Maaw, syudad sang Bago, no? Kahapon ni siya natabo, no? Kay naibaluan naton nga sa aton interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Hepe sang Bago City Police Station, may nagluntad nga paglalisay sa tunga nanday Ephraim Alinsuring kag Jonas Lohan. Tubang banwa, bangod sa pagpark sa ilang mga salakyan. Amo na. Bangod lang gini sa parking nga nagtabo ini, no? Suno diri sa hepe sang Bago City PNP, naghalin sa lugar si Tubong Banwa kag nagbalik pagkatapos sang 30 minutes kung saan ginsipa sini si Jomel Alinsuring. Utod di siya ni Ephraim. Nagtesting pa nga magbato si Ephraim apang nagkuha sang armas si Tubong Banwa kag ginluthang ini. Sus Maria. Ay, grabe. Ano, no? Kita tang video? Perfect, tama ang video. So, may upod si Tubong Banwa nga driver sa motorsiklo nga amo ning ilagin gamit sa pagpalagyo. No? Nga ginkilala naman kay Rene John Flores. Nagpadulong ang mga ini sa Abuanan, Bago City, apang gilayon man nga ginpatigayon sang hot pursuit operation sang kapulisan kag dakpan ni sila. Tigin bawian gid sang kabuhi si Ephraim. Samtang pilason naman ang driver nga si Flores matapos ginluthang sang army nga nag-retaliate matapos nakitaan nga gintiro sang upod sini ang biktima. Sa karon nakahunong si Tubong Banwa sa Bago City Police Station, samtang naka-hospital arrest naman si Flores. Pero kitaan nyo sa mga kauturan natin kay sa aton yung mga kabubok, klaro-klaro katama sa video. Ara sus Maria kagusip. Pero sa iya kaisog, nanipa siya kay nga may pulit, may pusit, may may armas siya gali mo. No, ining suspetsado bala? Tingala,
naog siya sa motor. Sus na nung pagkahimtang. May ano siya gali, may armas siya. Sus, grabe. Di kaluoyo, ang ining biktima. Kung tanawon mo sa video, duha ni nga captures ang CCTV, no? Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato ni mga kabombo. Ang sa dalom, ka sa babaw, parte gidya ka, klaro katama. No? Sus, may mga kabataan. Kay ano mo, yara sa, ano ni gani, sa proper, yara sa, ano ni gani pagtawag sini, Bombo Anthony, tindahan, no? Sa proper, sa Maaw. Ti amo ni una, kay nagalisay, si Ephraim Alinsuring, kag si Jonas Lohan, tubong Banwa, bangod lang gini sa pagpark sang ilas ng mga salakyan ni. So, then naghalin siya, ining si tubong Banwa, kag pagbalik niya, ginbalikan niya gidya. After 30 minutes, no? Meaning, paghalin niya to, it could be why pa siya sang armas, Bombo Anthony, sa mga kauturan natin, kaysa aton yung mga kabombo. Pagbalik niya, mayara na siya sang armas. Oh, mayara na siya gali ginasukbit na gali sa iya, sining hawak. After 30 minutes, tiya muna to, nanaog siya sa motor, galakat siya, sinipa niya, kaya doon katalikod si Jomel, no? Anong pagsipa niya, Bombo Anthony, sa aton yung mga kabombo, kita niyo sa video, katalikod, o something doon takilid, o, naog siya aray. Why man siya gapakita, may ginabitbit siya, o, gatalikod. Pagtalikod niya, ano siya, pagbalik niya, pagtalikod niya, gatalikod ang isa, ginsipa niya si Jomel Alinsuring. Utod ni siya ni Ephraim. So, gatalikod si Jonel, pero, utod ni Ephraim, so gatalikod siya, tapos si Ephraim ariga tubang, si Jonel gatalikod. So, mag-utod sila, kita mo utod mo ginsipa. So, amo to nga, do hanaan niya, kay nakikita, ano? Why, gid sila yakabalo, kay, ano mo, ng, ano ni gani, lapit sila yang nga duha. Ay, grabe, no? Lapitanay sila nga duha. So, amo na, pagtiro niya sa, ano ni, kay Ephraim, amo na nga nagdalagan man siya, sakay siya sa motor, ginhimo nila nga getaway vehicle, tamo ginang ila tuyo, eh. Nga, ang sakay naman, amo ni si Rene John Flores. So, lagyo sila, pero nag-hot pursuit, no? Tigin ginbawian gidya sang kabuhi si Ephraim. Grabe, no? Kay nagbalang-balang, sus, ay, nanong pagkaimta. Nagbalang-balang, actually, yung pagtiro ni, sining suspetsado, pagtiro niya sa victim, una niya gintiro, ang ining utod, no? Kadua niya gintiro, amo ni ang ginsipa niya, pero do nakalikaw siya, no? Nakalikaw siya. Grabe. Utod siya, kwanda yun, patali, kay, ano gid mo, close gid ka tama, so muna bala, kung isa diri mo marealisar bala sa mga kauturan ta, actually nakahalin na gid sila ya sa lugar, nagbalik lang gid siya, nagbalik, ito yung wad niti, isog, perte, may ari pa gani diri babae, mga tawo sa palibot so it could be nga, kung sige siya to pa arak, kadua siya nagtiro, kaya mo malang ginang tuyo niya, at pang tirohon, no, so why naman sa may mga nalamita, grabe, no? Pagtiro ni sa sining biktima ho, kuan siya dayon mo, tumba siya dayon, ti patal-patal gid. Rason ini, no? Rason nga patay gid. No? So, pertik mga isog, no? Amo ni blang ginambal, Bombo Anthony, sa aton ni mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Kung tamaan gid jaya sa aton ka isog, pero ni gasalig siya nga may armas, luthang siya. Tibalik siya kag maniro. Susperte. Hindi mo naman namin pabalik, tapos na ho. Sabton ni nilang ilas ng mga kasalabton kay klaro, katama, no, sa ato ni mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo sa video. No? Siya yang bumalik, kag siya yang nagpangluthang. Yung balta na grabe, no? Amo na lang gid ni subong sa aton iya nga kalibutan, sa aton nga mga kauturan nga
Do amo lang gid niya kahapos ang kabuhi sang tao, no? Because lang gid niya nga isa-isa sa aton hindi ta magpapierde. Tungod it could be nga nalapakan tong pride mo kay nagbinaisay ka mo, naglinanisay ka mo, tapos kampante ka sa kagulingon mo, balikan ta ni Black kay may armas ta. No? Bangod kampante ka sa kaugalingon mo nga may armas ka, binalikan mo, tiniro mo, ti sinong daog da, ikaw? Kay naniro ka? Kung gapadala ta sa emosyon ta, gapadala kita sa aton nga balatsagon ti amugid ni. Kabuhi gid ang nadula. Ti ang ginsuguran sini sa pagparking lang iya mga kabinan sang salakyan. No? Bomba Anthony, ready na si ang aton nga interviewee subong. No? Ang ginsuguran sini sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, bangod lang gid sang pagparking ni sang salakyan. Naglalisay sila, mapauli. Tiga pertik isog may armas. Pagbalik, gabit-bit nagali armas, nanipa. Oh. Pagbalang-balang niya, kundi tiniro niya, ang ano ni pagtawag? Ang nagsipa sa iya. Hinano. So, pertik isog. So, amo ni, ano ni sila, dakop naman ni sila. Ang driver, again ang dakop ni sila, subong, again, ginbawian, gini sa kabuhi, ning nagbato ni nga si Ephraim nga ni. Tapos, na si ang isa, yara sa hospital. Okay? Sige. No? Sa aton yung mga kabombo, nagdangat kita sa oras. 19, grabe no, klaro-klaro tamang CCTV no, kahit in broad daylight mo, kahapon ni natabo. 19 minutos na ang nakaligad sa oras nga, 5:00 sa aga, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. So hindi gid sila ni hindi na gid niya ka palagi or mahimutig pa kung sinong nagtiro, kung sinong amo sini, no, kay nga kakitan katama, taman kaklaro sa CCTV camera. Amo gining pinaka-importante no sa mga lugar diriya sa aton. That is why very very important gid sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo ining ginatawag nga mga CCTV cameras nga ni. No, kay magamit gid siya if in case may mga krimen nga magluluntad bala. So that is why sa mga LGUs no, debla, sa mga lugar ga procure gid sini ang local government unit tapos or iban iya sang private no, ti makuan mo gid siya, mapuslan mo gid. Kung klaro ang imo sini iyang CCTV camera, no? Makitaan mo gid kung ano ning mga ginhimo kay may mga kay especially abing natabo pagtabo ning krimen niya aga, no? So klaro gid katama, no? Sa aton nga mga kabombo. So again, away lang gid ni iya mga kabiran sa parkingan. Tungod patas-taas pride, why mo magpierde kung sinong isog, kung sinong hindi isog. Amo man abala, kalabanan dibla mo ning kakatabo sini nga kung kisa why man kamo sa mga previous nga mga ilinaway, no? Pero lalisay kamo sa dalan. Ti kun isog da aya kay magasalig siya nga may armas siya ti. Tiniruhay kamo dira eh. Ay, grabe ka subo. Mayari pa ni picture ni bla ang utod nga ginakos niyang iya nga utod. Si Ephraim ginahakos sang iya sini nga utod, no? Sa aton yung mga kauturan ka sa aton yung mga kabombo nga supposedly amo gid niya ang naka-enkwentro. Di kasi amo gid na mo, duna na iya sa aton, makitaan mo utod mo, ginasapote to or ginaaway to or ginasinggitan to. Kumbaga do ano sa aton bla nga mapin ka. Eh siyempre utod mo maano ka bla, matandog ka man kay utod mo na mo. So apinan mo. So mo ning natabo sini, no? Nga sa kay Ephraim Alisoring, 30 years old. Namaron pa. May asawa, nagapuyo ni siya sa Purok Sampaguita, Barangay Binubuhan, sa siyudad Sambago. Sa aton nga mga kabombo. Ang iya sini nga utod, amo ni si Jomel Alisoring
amo giniyang nakalalisay niya, naglalisay sila sa pagparking sang ilang nga tricycle. Amo lang gining pinaka ginsuguran sini. Sige, halin diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod or sa probinsya sa Negros Occidental, makadto kita balaanay sa luwas sang pungsod, partikular iya mga kabinan sa Miami, Florida. Kay sa pihak nga linya, we have on the line si Ma'am Kirsten Regalado. Kamusta sila dito? No? Ang ila to nga mga fashion week ginapursuna, somehow ya ang Amerika kung halog na kita diri sa Pilipinas, mas sila pagid. Pero ano ang pinakauli nga sitwasyon, no, dito sa pihak nga linya? We have Ma'am Kirsten Regalado. Ma'am Kirsten, maayong aga, upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Ngayong aga, Bomboan. Yes, ma'am. Sa mga ato mga kasimanwa dira sa Banwa sa Bacolod City, dira sa Negros, sa Visayas. Oo. Kamusta ka mo dira subong ma'am sa Miami, Florida? Mayuman kay actually nagapanghakot kami subong sang amon nga mga maleta. Mhm. Kay why man lang kami dugay nakaabot halin sa New York Fashion Week. So ang di subong ang team namon busy sa panghimos kag kami subong organization na naman namon kay after sa successful nga New York Fashion Week back to normal life na kami subong dire. Okay. Ma'am, before we continue, gusto namon makita ng imong katakom subong nga adlaw. Pwede naton ma-on ang aton camera. Ay, galing Bomboan, may ginatahi diri kami subong isa ka kasal. Okay. Siya sang sikat man nga soprano sa New York. So, gin-promise ko sa iya nga hindi kami mag-video camera. So, medyo overtime kami subong sa uploading at the same time nagatahi kami diri sang iya nga gown. So, mapas lang ko isang video kay medyo top secret ni kunong iya nga wedding gown. Okay. Man ni siya nga nga soprano. Nga nagkanta siya sa New York. So, nag-book siya sa akon nga magpatay isang gown. Oo. Ma'am Kirsten, pero kamusta subong ma'am? Especially ang inyong mga fashion week. As in, na gid yan, no? Hilway na gid ka mo dira yan, no? Sa Amerika, ma'am? Well, ang natabo diri sa amon, mga few weeks before, kataas kayo sa COVID. Pero nag-timing man nga by the time nag-abot kami sa New York, nagbagsak na ang COVID. So, although sa eroplano, wala na sila ga-check sa amon sang vaccination card, wala ka na bala gina-required nga vaccinated ka, pero ang state of New York, medyo sobra man sila gyapon kahigpit. So, pag abuto namon, make sure nga dala mo lang ang imo nga vaccination card, dala mong imong ID, kaya gina-double check nila, especially magsulod ka sa hotel, magsulod ka sa restaurant, magkaon ka, pag kung may mga function ka, make sure ginatagaan ka nila sang wristband nga, it means nga clear ka nga pwede ka upod sa ilang mga events. Oo. So, meaning, amuna na siya ma'am, ka somehow, no, as kamo, kumbaga, sa fashion industry, sa pageant, nagbalik-balik naman, no, kumbaga, okay na gidya sa karon. Although, may mga pila lang sa mga protocol nga ginatuman. Amo nang sitwasyon, Ma'am Kirsten? Oo. Kami I felt nga we're slowly back to normal kami dire. Of course, gaandam lang gyapon nga hindi ka gid bala mag-lay down sang guard mo. The same thing ang procedure nga of course panghugas ka sang kamot, prepare ka ang mga gowns nga ginapasuksok ko sa model, make sure it's sanitized. And then, nagasuksok man ko gyapon sa mask kay even vaccinated ka, hindi man is not a guarantee nga wala ka kabalo basi ang kadil mo basi may COVID or what. So, the same thing, though wala man sa akon nga personal nga experience, wala ang team namon nagsawa bala sa protocol nga kung ano man ang required, ginasunod lang gyapon namon. Pero sa experience ko, medyo naglax na diri ang mga tawo. Especially sa akon diri sa Florida, though wala na sila actually nag-required gid sang mask, although may ara man iban nga establishment nga parang it's your own discretion na kung masuksok ka sang mask or hindi. Okay. So san nagidya naghalog dira ma'am nga wala na nagsuksok sang mask, Ma'am Kirsten?
Umpisa siguro pag-abot ko sa New York, doon nag-announce bala silang optional na lang ang mask. So, ano to siya, Thursday, mga February, I think sang 10, pag-abot Okay. ko gid sa airport. Oo. Medyo nag-ano na sila, naghambal Na nga, optional. mask is optional. Mm-mm. Actually, ang iban wala na gani ka pangita sang vaccination card. So, medyo ano na, parang ang feeling mo bala nga, actually before, syempre may fear ka man nga, uy, basi magtaas ang COVID, basi alam mo yung kisa, mag-prepare ka sa New York Fashion Week, grabe man ang stress ang lawas mo, kay it's physical, mind, body, tanan, nagagiho. So, siling ko basi magdubo resistensya ko. Amo na bala may mga ano ka man, pero pag abot do ka namin man nga tawhay lang ang event. Tapos I think laban ng mga tao vaccinated naman. So that is why nga, daw Mayo man. that is why sini nga February 10, especially sa New York, wala na gid dyan kumbaga optional na. So makita mo mga tao, wala naga-mask, ma'am. Kung nakita mong video, kay nag-upload kami sang video sa New York Fashion Week sa Kirsten Regalado nga YouTube, daw halos siguro mga few lang nag-mask, bilang mga sa likod lang sa front row, halos why na gani nag-mask, pati ang mga VIP nga nagtanaw sa show. So even yung mga photographer, siguro kay may ara na sila ginatawag bala nga photographer pit nga damo-damo sila gasiksikan da. Nakita ko siguro a few lang ang nagsuksok sang mask, sa iban wala naman nag-mask. And subong pagbalik ko sa Miami, wala mo ko may nabalitaan nga amo na may nalatnan o may nag-positive sa COVID. Though okay man ang Grabe thanks na. God nga mayo man ang we're protected. Nauna gid ang Amerika, ma'am, no, sa amo ni bala, sa mga amo ni mga bagay nga pwede na hindi ka mask, no, tapos ang kumbaga ang gihon nyo dira do ka new normal na, Ma'am Kirsten. Yeah, ano na kami diri, nag-adapt na kay I think kung pinsaron bugid bala life is too short, and at the same time yung kung sigilan ta bala mag-embrace ang fear kag ang aton nga permi daw damo bala mga moments nga ma-miss mo man yung opportunity sa life mo. So, we're very grateful nga buhi kita, na maka-move on kita. So, we continue nga maging positive man kag makabulig man kami sa iban nga tao to empower, and at the same time continue magyapon ng events safely. Kinanglan lang gyapon, safe magyapon. So, dumayo naman ang matsyag namon dire. Kag actually kagina nagwa ako, wala naman ko nagmask. Medyo syempre wala lang ko kun iban nga tao medyo may kapangachi, may nag-ubot higdasig ko plagyo. Wala. Thing ba lang ka man, aware ka lang sa palibot mo. Miss, wala ka ga mask tungod makitaan mo sa palibot mo, do wala naman gid ga mask ang tawo. Wala na masyado diri. Although may ara magyapon, like for example, naglakat ako sa Costco, kay amo nang permi ginakantuan ko kung mag-grocery ako, gamaskig ko kati inang kisa abra kadamo sang tawo, especially mga sweldo. Do pari man sa Pilipinas, kapag sweldo gani, puno-puno mga tao sa grocery, pero kundi yan sweldo, medyo tawhay. So kung tanaw ko nga jutay waay man, pero kung medyo damo nga nagasiksika, ga-ready lang gid ko permi sang mask ko. So depende sa case to case basis man. Okay. So, Miami, Florida, New York, ano pa gid ang mga lugar dira, ma'am, nga somehow do ka or bilog na gid nga Amerika nga optional na lang nga pwede ka na lang nga hindi mag-wear sang face mask? Sang recently nag-ano man ako actually sang fashion show sa Washington DC kag sa Denver, Colorado. Pag abot namon to sa wala man ga mask, mga tao, do few. Medyo peak pa to gani sang COVID medyo nagsiling ko, wow, wala sila ga mask. Tapos agapalapit bala sila sa akon, giga pa picture, syempre siling ko hindi ko maginawa. mga syempre pa discreet ka lang kayo, sometimes hindi ka bala gusto mag-offend sa tao. Pero syempre yung self mo ginaano mo man, siling gani sang husband ko, sinya hindi mo pagkakaso ng mask mo. Pero may lang kay at least do okay man, way mo ko nalatnan. Wagi ko katilaw COVID ever since. Bisan sige ang event ko, sige ang fashion show. So Denver, Virginia, do man ang mga tao dito, they're open man sila nga optional man ang nila. Okay. Sige. Magmask sila or not. So lastly, Ma'am Kirsten, no?
wala na sang variant, let's say Omicron nga nagapanalasa dira sa inyo subong sa Amerika, particular sa Florida? Daw kanubo na gid siguro. Kay actually gin-interview ko man yung mga friends ko kay laban sang friends ko na sa obra sa ER, mga adult kag sa PDA nga mga hospitals. Nubo kuno kaayong ilang actually tawhay na kuno sila. Unlike in the past few weeks nga punuan, pero subong na kuno tawhay kaayo. Oo. May So, upcoming nubo kaayong ilang nga census. after this New York nga fashion show, may ara kapag next, ma'am? May ara kami mga nakapila nga show diri sa Miami. Tapos may ara man kami sa damo kami subong nakapila nga event. So I felt nga back to normal na kami diri. Okay. It's good, no? So anyway, sa aton nga Bombo International Correspondent, direkta dira sa Miami, Florida, Ma'am Kirsten Regalado, ma'am. Thank you so much. Mensahe mo sa pamilya mo sa Pilipinas. Oo, si Mama Rose, kiti syempre kag si Tatay Edgar, si Bambi, nga sister ko, si Chelsea, kapamatig na din sila sa Bombo Radio. Kag mga classmate ko sa UNOR, yung mga teacher ko dira kag mga kasimanwa ko sa La Castellana, maayong aga lang dira sa inyo, kag sa sa Talisay si Attorney Kirk Magnabe, kag si Kent Magnabe sa La Castellana, namimiss ko na kamo. I know you're all doing good. So okay man ako diri kag of course nahidlaw na ako sa inyo tanan. Okay. Ma'am Kirsten, salamat gid. Oo, thank you, Bomboan. Okay, sige. There you have it, mga kabiyanan ng aton nga Bombo International Correspondent, direkta sa Miami, Florida, Ma'am Kirsten Regalado. Sa piyak nga linya, yari ng aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. No? Ang mga mga politiko kag mga supporters nga bawal gid ang pagpaskil o kon paglansang labi gid paglansang sang mga poster, streamers kag mga political ads no sa puno sang kahoy kay may mga yara nga mga siling sandiner kay may mga yara man kita nga mga lugar nga gintala naman kapinsang taga Comelec para dira magbutas ang ilang nga mga poster o kag mga sang kun ano pa nga mga political ads nila dira kag base sa gimplastar kagapon to sa aton nga tagilinar nga dira nakaplastar nga ang pagpaskil sa mga poster, streamers kag mga political ads gamit ang lansang hugot gid na ina nga ginapamalabagan kay nakakangkon ina no sang kasamaran labi na gid sa mga gamay nga mga puno sang kahoy. Kag sa karon nagapadayon ang ilang monitoring kag sa mayad nga swerte sa pag-umpisada sang campaign period sa national level ay wala sila no sang may nakita nga nagalabag sa Presidential Decree 953 o kon pagbawal sa pagputol pagsama sa puno sang kahoy no sa public roads, plazas, parks, sa mga eskwelahan o kon sa mga pampubliko nga lugar. Ting kaso nga mayara nga mga magayular no hay mayara nga pagapatumad yon sila nga mga penalidad nga nagabot sa 500 hasta 5,000 pesos nga multa o kon pagkapreso nga nagalabot sa 6 kabulan hasta sa 2 kadagon. Kag sa piya kapati ginagayan man sa aton dinar no ang mga politiko nga kag mga taga-suporta dugang nga i-recycle o kon i-dispose sang tama ang mga campaign materials pagkatapos ini nga kung matapos na bimanang eleksyon labi na kag kabuan sa mga ini ay himo sa mga plastic material. Kag samon dugang pagid nga mga balita samon nga man nga may isla sang Boracay ti silingtos sa ngamon nga Malay Tourism Office nga umpisada February 1 hasta February 20 bali 20 days lang nag-abot na sa 47,000 ang nagsulod, nagtabok, nagbisita dito sa amon nga may isla sang Boracay no lakip na ina ang local kag foreign tourist no Bombo Radio Western Visayas. So pag-abot naman sa foreign tourist namon ang may madamo-damo halin sa may part sang Germany, alin sa part sang UK kag sa part sang USA. Ang ina-expect nila nga by next month no basi kon magadoble ang ini nga
numero nga magatabok sa amon nga may isla sang Boracay. Amo na ni so far ang mga nagapungunan namon nga mga balita diri sa amon sa probinsya sa Aklan kag isla sang Boracay. Back to you, Bombo Lindsay. Matapos salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo, sa ilo kita sa Bombo Radyo Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Welcome kid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya. Sa Negros Occidental, isa ang patay, samtang isa man ang pilason sa nagduntad nga pagpangluthang sa may barangay Maaw, syudad sang Bago kahapon. In broad daylight ni natabo no kay sa interview namon diri sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, hepe sang Bago City Police Station, may nagluntad ni nga paglalisay Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas sa tunga nanday Efraim Alinsuring kag Jonas Lohan tubong Banwa. Bangod lang gid iya sa pagpark sang ila nga mga tricycle sa salakyan bla tricycle. According diri sa investigation nga makit-an gid iya sa video nga pagkatapos ni lalisay sang duha nanday Efraim Alinsuring kag Jonas Lohan nagpauli ni sa Alinsuring after 30 minutes bumalik siya. Pagbalik niya, wanya bala sinipa to ang ano ni gani pagbalik ginasipa ni si Alinsuring sining suspetsado nga mo ning nagtiro. Tapos, nga utod ni Efraim, pag kita ni Efraim, sinipang utod niya, tiya mo to, gintiklod niya ang suspetsado, ginlutang siya dayon, kitaan gikatama sa CCTV camera ho, patay ini, ining iya utod nga si Efraim, no? So, amo ning natabo, sini Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, tinagkaladak pa naman ni sila, sa sining nagluntad nga ining shooting incident no sa may syudad sang Bago kahapon. Kag Subuman. Sa lugang palamon diri ang balita diri sa may syudad sang Bacolod man ginabdak man isang wala pa makilalan nga mga persona ining 27 anyos nga lalaki samtang ini ang nagabugoy sa Purok 5 Magsungay, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, no? Sang Domingo ni sang hapon natabo sa interview man sang Bombo Radyo kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sang Bacolod Police Station 8, ginkilala ining biktima kay Rami De Hole Jr., residente sa nasambit nga lugar. Suno kay sa hepe ni sang Police Station 8, una na nga napriso ni si De Hole bangod sa kaangtanan sa illegal nga droga kag may kaso man ini sang pagpangawat kag pagpang hold up. Tubtob subong hindi ni siya makitaan. Kag subong man dugang panamon nga balita diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod, ang supposedly ang pediatric vaccination ining 5 to 11 years old kundi may 10,000 ka mga bakuna nag-abot. Ubos na dayon kahapon nga adlaw Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, meaning today temporaryo anay nga magauntat although madamo pa sa mga kabataan nga gusto sa ilang mga ginikanan nga ipa-vaccine sila. Tinghambal sang EOC wala to naman maabot ang masunod nga vaccine kay grabe ang response no sang sining pagpabakuna bala ka responsive sa mga ginikanan nga pabakunahan nila gilayon ng ilang mga kabataan. Subong ang syudad sa Bacolod 0 case today nga record, supposedly kahapon ni nga adlaw nga record pero subong pa ni magwa sa Department of Health. Nag-0 case na kami diri sa COVID-19, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, kagintag na gani sang Department of Health nga alert level 1. So ang gina-expectar diri after February 28, ma-alert level 1 gid iya ang syudad sang Bacolod. So amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sang Bacolod kay sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madam, maging salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Lindsay kag mayong aga Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna manamon nga balita diriya sa may bugos nga probinsya sang Capiz kag sa nagaysano nga syudad. Ang syudad sang Rojas kahapon no, nagpatawag sang press conference ang alkalde sang syudad sang Rojas matapos gani may ara kasubong nga nagakatabo nga clash between sa amon sining
provincial government kag sang amon sini nga city government. Ini in person with in person of Roa City Mayor Ronnie Dadibas kontra kay provincial administrator Edwin Chinel Monares. Kay desidido ni suno sa gipatawag kahapon nga press con ni Mayor Ronnie Dadibas, desidido ni siya nga magpasaka sang nagakaigo nga panumbungon batok sini sa kaya provincial administrator Edwin Chinel Monares sa iya sini nga magginpangbuyan nga tinaga sa iya sini nga Facebook account nga suno sa alkalde kasubong nga pagpatalang irresponsable, malisyoso kag wala basihan nga akusasyon sa alkalde kag sa iya sini nga administrasyon. Kaya Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, kasubong daw sa Facebook post ni Provincial Administrator Monares, gina-confuse sini ang mga pumuluyo sa buot silingon sa nga PPE kay man ining aton sini nga city government ginpadalan sa nga Commission on Audit sa nga ining ginatawag nga AOM o kon Audit Observation Memorandum angot sa 1.336 billion pesos nga PPE kundi iniyang bot silingon hindi niya personal protective equipment kundi property, plant and equipment nga account balance sang city government. Ito kasubong ginapagwa sa post sa account ni PA Monares nga nagastong city government para sa pag-purchase sa personal protective equipment pero inigal iyang bot silingon sa PPE ging klaro kahapon sa ginpatawag nga press conference nga property, plant, equipment iniya kaga nagpathaga ni siya Mayor Ronnie Dadibas nga ang 1.336 billion nga ginatumod sa AOM amo ang natipon nga property, plant and equipment account balance nga may kantidad ni nga 1,336,054,216 pesos and 57 centavos. Ang halinpaya sa mga nakaligad nga administrasyon sumugod sang tuig 2010 kaga hindi pa sini alkalde si Mayor Dadibas. Kaga ginapanindugan man sini alkalde nga sa karon sa iya sini nga administrasyon niya na tulid na ini nila natigayon na ini nila nga matadlong matapos gani nga ginapadalaan sa nga COA sa nga AOM ang aton sini nga city government. So even nga magpangayo pa ni si PA Monares sa nga pasensya ginpahayag dire sa nga alkalde nga desidido sila sa gyapon niya nga magpasaka sang nagakaigo nga panumbungon kaga as initial cyber libel sini ang ipasaka sa nga legal councilman sa nga aton sini nga city government ni Mayor Ronnie Dadibas batok kay provincial administrator Edwin Chinel Monares. Sa dugang paginamon nga mga balita diri Bombo Radio Western Visayas kagabi napakigangutan man naton ang aton sini nga former COMELEC Commissioner Rowena Guanzon angot gani sining issue sa gihapon sa pangbaklas sa nga COMELEC sining mga oversized nga tarpaulin nga napahamtang sa mga private properties. Kaga suno sa iya sa aton sining interview sa iya kagabi nga dapat hulaton ang desisyon sa nga o kon ang resolusyon sa Commission in Bank antes nga magpatigayon o kung magpatigayon ang aton sini nga Commission on Elections sang ining ginatawag nila nga oplan baklas kay dapat untaton ini nanay nila hulaton anay nga magwa ang desisyon o kung resolusyon sa nga Commission in Bank ag dapat ginaklaro ya pa sining nga may guidelines gid nga ipakita ang isa ka election officer kaga iga-informar ang tanan nga mga kandidato kag private owner nga sila ang magapatigayon gani sa nga oplan baklas kaya may arabi isang nagkalatabo diri sa probinsya sang Capiz sa Bombo Radio Western Visayas nga ginbaklas na lang ya sa nga COMELEC wala na yan naga-istorya sa tag-iya may pipila man nga ginistorya pero amo may nagpamatok gid nga mga abogado sa especially diri sa may syudad sang Rojas sa sining tikang sa aton sini nga COMELEC. Tandaan to nga ginasandigan lang sa COMELEC ining Republic Act 9006 o kung ining Fair Election Act of the 2001 pero amo na gani kay sa ila sini abi ginbasa tani sa may section 6 hindi klaro kung sakop pa bala diri ang mga tarpaulin nga mga oversize nga napahamtang sa mga private property. So amo na lang nanay ginapanugyan ni former COMELEC Commissioner Guanzon
no sa aton sini nga COMELEC officers sa mga LGUs naton kay base bala sa ulihi no mapasakaan sila sa panumbungon no especially trespassing kaupod na gani ang aton sini nga mga kapulisan nga amo ning naga-assister sa ila ang DNR man kag ang aton sini nga DPWH sa dugang paginaton nga balita diri sa aton sini ang pagpangalagad kagabi na pakigangutan man aton ang regional supervisor sa Food and Drug Administration unsa din nga ginapahayag gyud sini nga ginadumilian gid ang pagbaligya sang mga bulong sa mga sari-sari store tungkol sa mga tiyangge kaya suno kay Guzman no kay Supervisor Maria Angeles Guzman nga hindi niya pangwarta no do hindi niya pangwarta kay syempre damo sini mga kauturan naton nga nagareklamo angot sini nga man i-regulate ni nga man bawalan nga magbaligya sa nga bulong sa mga tiyanggi abi kay syempre kung ato kato sa putok-putokan sang bukid madulhog kagid sa banwa agud magbakal sa nga bulong nga pwede ka man makabakal sa imo sini mga kaiping dito nga mga tiyanggi nga nagabaligya sini. Pero kapanindugan gid ring FDA nga kung maano abi mabalaan nga isa ka tiyanggi nagabaligya sa nga bulong bisan over the counter pa ina nga mga bulong ay may ara sila sa nga nagakaigo nga panumbungon nga pag-atubangon ang maayo nila nga himuon kung gusto gid nila nga magbaligya sang bulong mag-apply sila sa nga permit no magpa-register sila sa FDA kay buligan man sila ag dapat may ara sang isa ka pharmacist o pharmacist no nga magapadulong sa ila sining mga tiyangge no kag maga-duty at 2 hours a week no agod nga ang mga bulong ma-update sa gihapon kag amo na no safe ang bulong kay syempre ang problema abi sa mga nagabaligya man sa tiyangge ay ginapabayaan lang mga mainitan ining bulong which is nga may mga temperature inaya nga nagakaigo kay para ang bulong ang hindi masamad. So far amo na mga balita namon diri sa may bugos nga probinsya sa nga Capiz kag sa nagaysanon nga syudad, ang syudad sang Rojas. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas. Kag sa amon man din nga mga nagapanguna nga balita, ginapirmahan diri ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang executive order nga nagadumdum sa ika-36 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution sa Pebrero 25, 1986. Tinasaa diri sa may executive order nga tiantanan nga mga public kag private establishment sa probinsya sang Iloilo ang mahimo nga mag-display sang ilaman nga Philippine flag umpisaya kahapon nga adlaw tubtob sa Pebrero 25, 2022. Sa Pebrero 25 sang gabi ang probinsya magapatigayon niya Bombo Radio Western Visayas sang Freedom Rally sa Iloilo Provincial Capitol Grounds umpisa alas 8 sang gabi kag may noise barrage pagid nga patigayonon galing kay ti taas kilay diri Bombo Radio Western Visayas ang pila ka mga pumuluyo ila binagidya ang mga supporters ni BBM bangod nga mga pagahiwaton nga sa sininga pagahiwaton nga event sa may probinsya sang Iloilo. Bombo Bacolod. Oho, gani man. Ano ni gani? Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Amo na blang ginahambal kay mga event nga pati ganun. Syempre, magtinipon-tipo naman ang mga tao. Why makita sila aga kontra, no? Kaya mangampanya sila, pakilala nila ilahaw galingon. Pero siguraduhon man, Bombo Lindsay nga, hindi katuga man sang huoli ang mga tao, tinipon-tipon, Bombo Lindsay. Amugid, abi kay tinagdungan pagid bala ini Bombo Radio Western Visayas sa pag-abot ni Vice President Leni Robredo on February 25 diri sa Iloilo nga ti selebrasyon man sang sa People Power kundi damo gid ang nag-question nga ti basi bala pamulitika naman ini Bombo Radio Rojas, Bombo Zaldi. Gid niya masilingta malaktan gid ni sa nga ginatawag nga pamulitika kung amo na sa Pebrero 25 may ginasaulog kita nga daan no ining People Power and of course kung may padulong dira hindi gina mahimo no nga hindi magbuya sa mga tinaga no nahanungod sa ginasaulog mo naton ang People Power nga which is very memorable sa aton sining mga Pilipino, Bombo Lindsay. Kag tinagpanawagan man diri ang Commission on Elections sa mga local government gani nga kag sa mga organizers man nga hindi paghimuon nga campaign platform
ang pagkomemorar sa ika-36 na anibersaryo. Pero suno kay Governor Defensor Bombo Radio Western Visayas ginsanto lang niya sa memorandum circular sang Department of the Interior and Local Government kay hindi ni kuno ya pamulitika, gina-remind lang kuno ang mga tawo kung ano ya ang natabo sa una sa administrasyon ni Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. Bombo Leonard. Pero di kaya mawala Bombo Lensi, no? Bombo Radio Western Visayas nga malaktang gidna, no? Sang ginatawag naton na politika, no? Kay balaman siguro naton sang nagligad nga mga dag-on ginacerebral mana nga daw ay mansang mga dinapit nga bisita coming from the national level daw ginacerebral mana sang daw normal lang, no? So karon siyempre bala naton pa approaching ng election, subong gamay lang event na damo na dayon bisita Bombolense. Amugid, may ara sa nga People Power Noise Barrage, may People Power Caravan, may ara pagidya sa nga Freedom Rally. Pero lang tawon ta kung anong mangin resulta. Sige, alang-alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. May damo gid nga. Sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas. So ay naman kita yung makabenabilin niya tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio